Mga puso ay estudyante nga nag-viral mga nagsaka sa stage nga nagatiniil ginatagan sang trabaho sa Department of Labor and Employment. Nakatutok Irene Pedreso. Matapos matandog ang tagipusuan sa netizens sa nag-viral nga video sa 22 anyos nga si Ana Rose Quinto nga nagsaka sa stage nga nakatiniil sa iya investiture of Hood sa Baguio City College sang nagigat. Isa naman kapag nga pahina ang nagbukas padulong sa iya mga handog. Isa na karon ka certified employee si Ana matapos matagaan sang trabaho sang Dole 6. Suno kay Ana, nangin alagyan ng Dole Region 6 nga una nga nagtanyag sa iya sang internship. Pag after ko graduation, nagkadtog ko tayon sa Dole Nofo para miss yanong mga requirements ko kay ginggan. Iatagan ko yan ni RD sang obra. Aminado si Ana nga ginkulbaan paingi sa umpisa, bungod magluwas sa fresh graduates ng BS Education, major in mathematics, hindi pa sini kabisado ang field work. Apang willing to learn, kuno ini. So, this is my work nang ga-evaluate ko kag sorted kami sa mga SPES documents, which is sa muna silang mga scholars nga gina-evaluate namon nila files kag ginalista namon ang nila mga deficiencies or Suno sa Dole, natandog sila sa ginpakita ang akto ni Ana Rose sa diin nagsaka ini sa stage nga nakatiniil. Ini matapos nga nabugto ang straps ng sapatos sa iya iloy, kag ginpahulam niya ang iya sapatos. Rason nga ginapabugal gid sa iya ginikanan si Ana Rose. Proud kayo, ma'am. Proud kuya kayo sa'yo. Pasalamat man kami sa mga nagbululig, Ma'am Lasea. Kangay sa iya mga sapatos, handom ni Ana nga madamo pa ini sang makatuan, kag mapadulungan sang maayo ang iya mga handom. Upod kay Ruel Bangon ay Dean Pedreso, One Western Visayas.